Analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumulo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Action Reports Second portion. Sa ngalan ni Aksyon na Fred Salanga, ako naman Aksyon Artay Hupon. Action Radio. Dire kita ho sa Sabado naton nga pagpangalagad na Oktubre 8 na tuig 2022. Action Radio. Unahon ko lang ni Blanay pasiplat parte sa sining COVID-19 vaccination drive. If you remember, nagligad ang katapusan nga bulan sang Setyembre, may ara pa sang Pinas Lakas. Isa ka vaccination drive campaign sang national government in order nga i-convince ang publiko. Kumbensihon ang publiko para sa pagpabakuna sang booster shots. Agod nga ikaw mangin fully vaccinated na. Inablang i-consider ka na nga fully vaccinated. Only in the Philippines and only in the whole world nga ti bangod sa bag-o ni nga pandemic. Bag-o siya mo nga nag-igo sa Pilipinas. Now, kundi may mga changes, sing una, ito yung pabakuna ka first dose, second dose, ang ika-third dose o kung ang may booster shots ka na, okay ka na. Galing kay isang ulihi, ang pagtuon nagapakita nga kinanglan kumplituhon mo gid ang ikaduha or ang imo booster shots, hindi lang isa kundi kaduha. Action Radio. Di galing ang balita amo ni Sumungho kung nagapangampanya kang ginaluso sang gobyerno because kabalo ka nagbalik naman ang istorya. Ako hindi nakuluyag tani sini kino nagaganaga ng diskusyon about COVID-19. At least ang kumpiyansa sa tao do puwerte ng ginuwa bla. Galing kay Tibisan sa Nasyonal, pareho sining nagahilapit nga bulan sa Nobyembre, November, palang ganining pagbisita sa patio. Daw kadamo na subong sang comment sa babaw to nga gasiling basi mangin super spreader ng Nobyembre 1 kag 2 naman sa pagkadto sa mga tao sa patio. Siling ko ginaistoryahan para kay why naman gani isumong ginaistoryahan mga festivity nga puwerte do kadamo na gid siyang taong nga nagaginuwa. Action Radio. Pero ariyo, kay bangod diri sa Bacolod City, ang pagpabakuna sa booster shots isa sa mga ginakampanya. Galing kay amat-amat na subong, ang balita nga nag-amat-amat na lang jutay o nangin limitadong supply ng vaccine. Tikon sige-sigiyon ng requirements nga kinanglan magpabakuna kasi lang kubasi sa uli maabot ang tsimpo nga why na sang i-donate malang libre nga vaccine kag basi kon ano matabo mabakal naman ang tagsa ka LGU matransact naman sa vaccine for the second booster shots. Action Radio. Ang nabilin subong ho according sa palayag diri sa Bacolod karon blakay i-plaster ipamangkot nato ni sa COVID-19 response team head nga si Dr. Purnan kasi si CHO. Kaya malita, sumong sa Sinovac na lang kag Pfizer vaccine. Ang sa Bacolod, ang limitado na lang, limitado ni sumong kunong supply. Tiambot, kay ang hold man or on hold man ang vaccine para sa 5 to 11 years old. Ti suma total, may mga 518,000, sobra naman itong million, 972 ka mga individual na nag-aedad 18 tubtob 50 ang fully vaccinated sa Bacolod. Di mayo man na, galing kay ara pa lang sa 40% ang nakabaton sang booster shots. Action Radio. Di ba si balakon maabot ni sa ulihing i-require naman no ang pag second booster shots ginasukot pa ganing city sang nabili naton nga obligasyon
no? Parte sa sining gin transact bala to sang syudad during the previous administration. Ti karon kung why na sang supply nga libre from the national na no ini pag-require mo nga mapa-booster shots ang publiko for the second booster shots kay kung why vaccine. Aksyon! Radio! O puliat, yung advisory gani nga bisan na mo ning kapistahan subong dapat kung pwede palang mag-obserbar gid sa mga health protocol and safety. Ti okay man na, pero siling ko dapat siguro ni kung ang luyag sang national government nga may ara sang compliance, no, kag maglabot ang 100% kang pumuluyo may ara na gid sang booster shots kay kabalo kami ara gid ang grupo nga nagakontra, no, sa vaccination, di ba? Aksyon! Radio! Isiling ko, gakapanos malang to sang una gani sa nasyonal. Ang iya sa makulod, pila-bla to ka libo-libo to nga doses sa nagkalapanos nasyonal. O, ti paano mo ni karon kung nag-amat-amat na juta yung supply? Sanong expiration sining mga nagkalabilinda? Makayata pa ni ang ginayo sang nasyonal sa aton nga labuton tang percentage sa mabakunahan. That remains to be $1 million question. Action Reports, second portion. Life Extension Vitamin D3. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich. Pinili ko ang Life Extension Vitamin D3 dahil ito Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh,
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited. Sa bangko, kay ang plano sang karon nga administration, amo ang pag-loan sang 5 billion pesos. Aksyon! Radio! Tiling ko ini nga balita, why sa malain sa pagpangutang sa isa ka LGU? No? Sa tutuon lang, why sa malain? Actually, damo, tanan do halos tanong LGU, may utang, may loan. O, kagway ginaya question kung mag-loan ikaw, in order nga gamiton ina sa imo administration sa maayo nga mga proyekto. Si Councilor Al Victor Espino, siling yati wagit problema kay nakita atang handom ang mga projects nga luyag diri sang alkalde. Amo ni mahatagan sang kwantidad o kon mapainan sang pundo gikan sa sining plano ng pag-loan sa city sang 5 billion pesos. Kaya tiara ng post-COVID related projects, ang acquisition sang development sang housing project, infrastructure projects, so on and so forth. Damo! Tigaling siling kutsimpo ni Mayor Bing Singuna, dumduman yung aging gamit man tong isyo batok sa iya sa pagpinangutang, pag-loan, tapos ginpatukod sang government center. Aksyon! Radio! Ti siling ko sa ulihin galing lawig pa ni nga proseso Ara pa lang sa proseso nga ma-enter into payara sa kinatagan authority to negotiate. Negosasyon pa lang kapag sulod sa ginatawag naton nga kasugtanan o agreement. Pero ini, believe you me daw, amo ni siya ang mga balita sa uli nga balantayan ta nga during the next election, kabalo kanasig lang ng 3 years, amo naman ning bato sa Benitez administration, believe you me daw, tigaling amo ni. Tawag pa ni kuno nga proseso, kay after kung may negotiation gidman kag agreement, ibalik pa sa Kongreso o sa Konseho para sa nagakaigo nga pag-akto. Ti okay man na. Now galing kay ti kabalo ka when you talk about pangutang na imo. Amo na kung kaisa mag-promise ang isa ka LGU sang isa ka proyekto nga siling modo kabudlay marealisar or do kabudlay mahatagan sang katumadan, pero actually pwede. Bangod gina-grant ina, kag pwede ina, nga imuon sang tag sa ka-LGU ang pagpangutang sa mismo bangko, no? Kay gina-authorize, sinatagan ina otoridad nga magnegosyar ang aton gobyerno nga magapangutang in order to deliver the project and programs of every LGU and local government units. Tigaling importante nga ina kung i-loan kinanglan makadtugid sa proyekto kag kun ano tong plano mo. Ang loan hindi bala mahalunhon. Aksyon! Radio! Amo malang naya because at the end of the day, kung anong matabo sa igalon sina for intended for that project, kinanglan makadtugid sa sina nga proyekto. Hindi pa nga bansin ako na, pero ako kumadayon nga may aragin man loan ng siyudad sa Bacolod nga 5 billion pesos, believe you me, isa ini sang isyo nga iba to sa kay Mayor Albi Benitez comes sunod nga eleksyon, no? Pantayan nyo daw. Kung ina kumadayon ini pa nga bansin nga kon kabalo ka, subong ang talang nahulag ni Mayor Albi, mo malang ginabantayan sang iya sini nga mga kontras politika mo. O, ari, Hulyo sa nagpungko, July, August, September, October, manog sunod sa 4 subungo. Kag timely ining pagdiscuss ta kay karon ma-report si Mayor Albi sang iya sini nga 100 days nga trabaho
Mabati ka karon niado. Aksyon! Ang performance niya sa sulod sang isa ka gatos ka tuig na bilang alkalde sa Bacolod karon pati gayunon dira sa government center. Aber pamatiyan ta karon eh. Action Reports Second Portion. Kaupod si Ang nasaligan ng mga produkto imo sang SED Marketing, SED Panyawan Testimonies. Kaya mo na nga siling ko mangita gi kuya sang bulong nga sute. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kun madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamog nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue.
Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? Update sa encounter dito sa Himamaylan City, particular na sa area sang Karabalan. May ara pa porsyon sa Kabadyangan, naglabot pa gani mo sa area sang Payaw Binalbagan to, perti kaluluoy sa mga sibilyan bla. Ngayon nang nagapangabuhi ka lang sang Taway to sa bukid, bangod sang encounter na yaho, hindi kakita gakapakalabot kayo mo sa proper sang pangita sang imo sinilistaran o kung temporaryong tiniran. Aksyon! Radio! Tiwagin may mo sibilyan. Basta mo niya may gira, manago ka na gidlang. Masalabat ka na may kumamangkot pa na karon ang bala na kagbalinis ka. Oy, sibilyan ka, si Nilmar ka, si Art ka, o kung si Christian James ka. Why na na iya? Pagwaya sinaya sa barel, iya sang kuanya, rikta na iya kung sino mantulo, lapson niya na iya kahoy, kamanutaw ka na imo iya. Pero ang update siya karon ni Baloon, takiway nagigutay mo. Aksyon! Radio! Sa ngalan ni Akson Fred Salanga, ako naman Akson Art Hupon, una sa balita, una sa Akson, sa Bacolod Akson Radio.